Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAG Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Seguridad para sa pagsugod sa election period sa Lunes, plastado na. Video sa pagpangawat sa bugas gikan sa aksidente nga truck sa Baay City, Negros Oriental, viral. 1.6 million magabalik eskwela sa Western Visayas sa Martes sunod sa DepEd. Isa ka balay sa Villamonte ginransak pati hinuptanan nga ido wala makaluwas. Kag sa Good Vibes Farm Resort nga malapit lang sa Bacolod sa tripping ni Romeng kag mag-asawa nga senior citizen gipatukuran sa balay sa mga pulis sa Calatrava sa Baganihan. Kinakanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Goring ang padayon nga nagabaskog. May posibilidad nga ini ang mangin isa ka super typhoon. As of 10 a.m., yara sa 225 kilometers east-southeast ng Basco, Batanes o kung 270 kilometers east of Calayan, Cagayan, ang bagyo nga si Goring. May kabaskugon ini nga 85 kilometers per hour kag pagmadlos nga 105 kilometers per hour. Ang Batanes, eastern portions ng Babuyan Islands, eastern portions ng mainland Cagayan, kag eastern portions ng Isabela ang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang southwest monsoon kun hangin habagat ang pakusugo ni Goring kag magadala sang malaka-laka nga pag-ulan sa central kag southern Luzon sa buwas kag sa western portions ng Visayas naman sa Domingo. Magatiyog si Goring sa masunod nga 3 ka adlaw kag buwas ginapaabot nga malabot na sini ang typhoon category. Hindi man malayo nga mangin isa ini ka super typhoon suno sa pag-asa. Sa number 9, ginapaabot sa militar sa probinsya nga pabaskugon sang rebelding grupo ang ilang lihok angot sa pagpanukot sang permit to campaign. Pero ginapasiguro man sa militar nga hindi ini mapatuman sang grupo. Suno kay Brigadier General Orlando Edralin, sa karon wala pa sila sang may na-monitor nga pagpanukot sang permit to campaign. Kay wala pa man natapos ang filing sang Certificate of Candidacy, hindi man mapatod sa militar kung may kandidato nga ginasuportahan sang rebelde. Sa Lunes, magasugod kag tubtob Setyembre 2 ang filing sang COC. Samtang nagapaandam naman ang COMELEC batok sa premature campaigning sa mga katapos sa media nga magapapili sa sini nga barangay kag SK elections. Yara na sa tagsa ka media outlet ang patakaran kung bala magasige trabaho ang ila empleyado nga magapapili. Suno kay Ananoria, ilang nga pagabantayan ang yadtong mahimo magagamit sa ilang mga platform para sa ilang nga kampanya. Sa ngayon, wala pa naman tayong natatanggap na reports. But we are expecting that the communist terrorist group will be intensifying yung presence nila, and that's what we are looking at sa ngayon. And hindi natin pababayaan na makapag-conduct sila at makapagbigay ng mga permit to win at saka permit to campaign dito sa ating mga candidates. Sa number 8, malapit sa 1,000 ka job order workers sa Bacolod City ang sarang mabuhinan sang duty hours o kun working days. Sa malapit 3,000 ka mga job order workers nga nagatrabaho sa Bacolod City LGU, mahimo nga malapit man sa 1,000 ang buhinan sang duty hours kag sweldo. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, amat-amat na karon nga ginapatuman sa pila ka mga departamento ang pagbuhin sang duty hours sa mga JOs. Ginatun-an man ang pagpatuman sang 4-day work week kag iban pa nga tikang agud masiguro nga naggamit sang maayo ang pondo sang syudad para sa mga JO. Ang Sectoral Concerns Office ang padayon nga naga-assess sang performance sa mga JO agud mapatod kun pila ang mabuhinan sang duty hours. Samtang ginalauman naman ni Mayor Albi Benitez nga mapatuman ang computerization sa pagproseso sang sweldo sa mga JO
kag contract of service employees agud mapaiway ang binulan nga delay sa pag-release ng ilang nga sweldo. Masami tungod sa technicalities sa mga ginasubmit nga document kag requirements, naghihinay ang proseso para ma-release ang pondo sa sweldo sa mga JO kag COS. Pero nag-open na ang aton sectoral for suggestions from the department heads because the heads know what time is best needed ang mga job orders. So open naman si sectoral nga mga MWF or 3 days a week, 2 days a week. For 4-day work week. For 4-day work week. So, okay, para that's factoring in again ang plete, ang mga lunch money natin. May one. Sa number 7, gobyerno probinsyal ng hatag sang cash incentive sa mga atleta nga nagdalaog sa tinalikdan nga palarong pambansa. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson ang pagpanagtag sang 677,000 nga incentives para sa mga medalist sa palarong pambansa kahapon. Ginsiling sang gobernador nga dako man ang nag-contribute sa mga Negrense players sa medal hall sa nagligad nga palarong pambansa nga ginhiwat sa Marikina City. Ang mga gold medalist nagbaton sang tag 5,000 pesos sa kada medal. Ang silver medalist naman nagbaton sang 3,000 pesos kag ang bronze medalist nakabaton sang 1,000 pesos sa kada medalya. Sa kabilugan, may 106 ka gold medal ang nadaog sang probinsya kag 31 ka silver medal kag 54 naman ka bronze medal. Ang most bemedaled athlete ang ginhatagan sang dugang nga 5,000 pesos kag ang record breaker naman nga atleta ang nagbaton man sang dugang nga 5,000 pesos. Ang mga trainer ginhatagan man sang 85,000 pesos nga incentives. Sa number 6, balay ginransak sa Barangay Villamonte sa Bacolod, pati hinuptanan nga Shih Tzu sa nga tagbalay ang gindala. Guba na ang doorknob kag wala na ang pila sa ilang mga pagkabutang, mga gadgets kag iban pa sang maabtan sang pamilya Bolivar ang ilabalay sa Capitol Heights Subdivision sa Barangay Villamonte sang Agosto 17. Ang masubo kay pati ang 4 ka tuig nila nga hinuptanan nga isa ka Shih Tzu ang ginkuha man sa nakapalagyo nga kawatan. Suno kay Rosel Bolivar, ulihin nila nga nahibaluan nga ginabaligya ang ila Shih Tzu nga si Kiki sa gwa sang isa ka mall sa downtown area. Kulod upod sa katapos sa mga animal welfare group, nagapanawagan siya karon sa sarang makabulig sa pag-recover sang ilang nga hinuptanan. Suno kay Police Captain Francis De Pasukat, ang commander sang Police Station 4, may duha na ka mga persons of interest nga ila ginausisa sa natabo nga pagpangawat. Kabahin diri ang menor de edad nga nakuhaan pa sang CCTV sang ginsulod sini ang isa man kabalay kag ginkawatan sa amo nga subdivision sang nagligad nga semana. Sa number 5, mangunguma nga nagakatulog gintiro patay sa Banwa sang Calatrava. Patay ni isa ka mangunguma matapos gintiro sang wala pa matumod nga armado sa sitio Bandera, Barangay Bantayanon, Banwa sang Calatrava kahapon. Sunod sa PNP, ang biktima ginkilala nga si Vicente Daniel, 58 anyos. Sa investigasyon sang Calatrava PNP, samtang nagakatulog siya nga kamalig ang biktima, hinali lang nga gintiro sa makapila ka beses sang wala pa makilala nga persona. Nakaangkon sang igos ang bala sa nagkalain-lain nga parte sang lawas ng biktima, rason sang iya kamatayon. Gindala si Daniel sa Calatrava Municipal Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon padayon pang ginapatigayon nga investigasyon sang PNP agud matumod ang suspitsado kag ang motibo sa krimen. Sa number 4, video sang pagpangawat sang bugas sa naaksidente nga truck sa Bais City nag-viral. May masobra sa 2 million views ang ini nga video sang Shatonism nga page sang natabo nga pagpangawat sang sini nga mga kabataan sang sinako nga bugas gikan sa naaksidente nga truck. Sa impormasyon gikan sa amo nga page, natabo ang insidente sa may Kang Abok, Barangay Tagpo, Bais City. Ginkarga sa motor ang mga sinako nga bugas. May iban pagid nga mga tawo ang nagsunod man sa pagpangawat sa truck.
Ginpagkamalaot naman sa mga netizens ang ginhimo sa mga residente nga pagpangawat sa naaksidente na nga truck. Sa number 3, suspended punong barangay Joseph de los Santos sang barangay 16 ang wala na makabalik sa barangay hall matapos nga makabaton sang response letter gikan kay Mayor Albi Benitez. Humulin sang nagligad nga si Mana wala na makabalik pa sa barangay hall si suspended punong barangay Joseph de los Santos sa barangay 16. Ini matapos man ginserbe sa iya ang response letter gikan kay Mayor Albi Benitez angot man sa iya pag-assume sa pwesto sang Agosto 8. Inibisan pa na serbe na sa iya sang konseho sang syudad ang 6-month suspension sa ginapangatubang nga kaso administratibo. Nakasaad sa sulat sang alkalde nga dapat mag-comply si De Los Santos sa mando nga nakasandig man sa pagsulundan sang Department of the Interior and Local Government. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, kung hindi magsunod sa mando si De Los Santos, sarang siya nga pasakaan sang kaso angot sa usurpation of authority. Wala na nagasabat sa tawag sa cellphone si De Los Santos, pero damlag pa. Iyan naging siling nga kung may babaton siya nga sabat, halin sa alkalde, insigida man siya nga manaog sa pwesto. Si Kagawad Stella de la Peña amo karon ang ginakilala nga OIC punong barangay sang DILG para magtalos sa ginsuspend nga punong barangay. Ang election period sa August 28 pa ma-start. So it does not need the conformity of the COMELEC. The Sangguniang Panglungsod is well within their jurisdiction to issue that decision. Pagkatapos di assumption notice ang iyaya, no? Kagdagan gin pang kuan niya. Ang kuan sina, ang effect sina, he might be usurping the function of the OIC. Sa number 2, may 1.6 million na ka mga estudyante ang tigayon nga nakapa-enroll sa Region 6 para sa school year 2023-2024. Inibasa sa DepEd Quick Count August 25, 7 a.m. sa 1,620,346 ka nakapa-enroll sa Western Visayas, 1,435,563 ang yara sa public schools, kag 182,117 naman ang yara sa private schools, kag 2,666 ang yara sa mga state colleges and universities. Sa probinsya sang Negros Occidental, sandig sa among nga quick count, may 706,692 ang nakapa-enroll. Damlag pa ginsiling ni Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental Division, nga sa kinaandan bukas sa gihapon ng enrollment bisan pa sa adlaw nga nagsugod na ang klase. Handa naman ang DepEd sa pagsugod sang klase sa Martes. Ang mga kakulang sang classroom bisan pa manunudlo ang samasami ginamedyosan. Mga pagpanghangkat nga ginaatubang sang DepEd sa kada abri klase. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. May paghugot na sa seguridad karon nga magasugod ang election period. Sa Lunes, iga tukod na ang pila ka mga COMELEC checkpoints sa tagsa ka mga banwa kang syudad sa probinsya. Kaina, gin-reactivate na sang Provincial Joint Control Center sa pagpanguna sang Commission on Elections. Ginpatigayon man ang pinakauna nga Provincial Coordinating Conference upod sa kapulisan kag militar. Suno kay Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Director sang PNP, lakip sa checkpoints ang pagpatuman sang COMELEC Ganban. Sa mga mayor nga dalanon magapahamtang sang checkpoints sa nagasulod kag nagagwa nga mga salakyan. Magluwas ni mayaraman sa mga naka-standby nga motorcycle cups nga magaserbe nga spotter nga kun ing kaso may magpalagyo sa mga checkpoint sila ang magalagas. Klaro ni Pamitan nga plain view doctrine ang ipatuman nga nagakasoyran nga ang pag-check ang kutob lamang sa makitaan. Hindi pwede na mapabuksan ang salakyan o kun ang trunk sini. Nagpasalig man siya nga ang kapulisan ang magasunod sa PNP operational procedure. Both part of the road, ibig sabihin may mga securities, may mga perimeter securities tayo from the incoming vehicles up to the outgoing vehicles. So it entails 3 or more platoons para mag-conduct po tayo ng checkpoint. And alongside with that, we have also probably motorcycles to act as spotters
wherein there are cases na tumatakbo yung mga check natin vehicles in which these motorcycle cops are the ones na hahabol po dito sa mga fleeing vehicles na chinecheck po natin. Like what we are doing before, intensified naman yung ating ongoing focus military operations. And we can assure you that we will be more relentless sa pagkandak ng aming operations in order to ensure and assure yung safety ng lahat ng mga candidates at saka mga voters natin, especially sa mga areas na critical areas talaga. Kagyari naman ang mga pabalon namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Ang lugar nga maka-enjoy ang kids, maka-enjoy man ang adults kag makapatawhay. Kag ang pinaka-the best, kay malapit lang. Sa sini nga 25 hectares nga propiedad may mga herbal plants, puno sa mangga, nursery, mga kwarto, reception area kag swimming pool. Daw ara ka lang sa malayo nga lugar sa Kalinong, pero 15 minutes away lang ini sa Bacolod. Ini ang lagawa naman naton buwa sa tripping ni Ruming sa alas 10 ang aga. Kag sa Baganihan. Nadumduman nyo bala ang mag-asawa nga senior citizens nga karon may bag-o na nga balay sa Banwasang Calatrava. Himo ini sa mga pulis nga nagbinuligay upod sa mga residente agod nga matagaan sila sang bag-o nga balay. Sa pagbukas man sang pampubliko nga klase, ginasugura naman sang katapo sang 605th Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion ang pag-shopping sa mga school supplies para sa 7 nila ka mga student scholars sa probinsya. Ang ining istorya sa Sunday naman sa Baganihan. Barbs, at least mga 15 minutes lang, no? Base namin ni kadtuan kid, especially nga weekend na naman. Kag imagine na Nick, malapit lang, Malapit pero lang. pwede ka kapaliwaliwa, pwede ka kadamo sa sarang mga pwede. Yes. Kagbalikan man naton to ang istorya sa mag-asawa nga mga senior citizens nga tagaan na sang bag-o nila nga balay sa mga kapulisan naton. Kag amuyad tong napulo ka mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!